Sa number 2, matapos ang duha ka tuig nakuha sa napatay nga Siberian Husky nga si Skittles ang hustisya sa pagtiro sa iya sang ila ka ingod balay sa Bacolod City. Sa post ang Community Animal Rescue Efforts ukon Care Incorporated, ginpakita ang desisyon sang korte nga guilty si Dominador Banguero Jr. sa criminal case nga pagsupak sa Section 6 sa Republic Act 8485 o kunang Animal Welfare Act of 1998 as amended by Republic Act 10631. May sintensya ini nga pagkapriso sang indeterminate term nga hindi magdubo sa isa ka tuig, 9 ka bulan kag isa ka adlaw tubtub duha ka tuig. Sadtong Pebrero 2023, sang gintiro ni Banguero si Skittles sa isa ka subdivision sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City. Nagtaliwan ang ido matapos ang pila ka oras samtang ginabulong sa veterinary clinic. Nagpasalamat ang Cares Incorporated sa tanan nga nagbulig agud pamatukan ng animal cruelty kag mahatagan sang hustisya si Skittles. Hindi man mahapos ang inagyan sa mga katapos ang animal group, apang sunod sa ila, ginhimo nila ini para kay Skittles kag sa tanan nga mga kasapatan nga hindi makahambal agud mahatagan sila sang hustisya.